Tuig 2019 sa nagpungko bilang gobernador si Governor Arthur Defensor Jr. Apang sa pila ka tuig sini nga pagserbisyo bilang gobernador, wala pa ini nakahatag sang iya State of the Province address. Bukas si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga maghiwat sang State of the Province address ukon Sopa. Sunod sa gobernador, luyag sini nga ipahibalo sa probinsya ang mga plano sini para sa mga Ilonggo kag plasaro ng mga proyekto kag programa sa iya administrasyon. Luyag man sang natungdan nga plasaron sa publiko ang prioridad sa provincial government kag kung sa dinhi padulong sa idalom sang Developmental Thrust Program nga nagasanto sa timeline sang Regional Development Council kag National Government ilabinagid sa mga infrastructure projects. Apang sa karon wala pa sa natumod nga petsa sa Defensor kung saan ini magahatag sa iya State of the Province address. Ni si Kabandera ang Janica Uyunan nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.